Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang aton Ginoong Jesucristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kag yara man sa imo. Inigugma nga mga utod, ginahalad man naton ining santos nga misa para sa madinalag-on nga operasyon kag madali nga pag-ayo ni Lolet May. Subong man sang tanan naton nga mga utod nga nagtaliwan, mga himata kag mga kakilala. Upo diri iampo man naton ang kapuhayan sang kalag ni Florencio, Rosita, Elias, Rodolfo Jr., Perla, Maria Jesusa, Consolacion, Exaltacion, Pepito, Norma kag tanan nga kalag sa purgatorio. Kilalahon naton ang aton mga sala agud mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod, sa una-una, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuytian kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita. O Dios, sa makatalanhaga nga paagi imo ginpakig-uli ang mga katawhan paagi sa imo bugto nga anak, ang walay katapusan nga pulong. Itugot nga ang mga Kristiyano magkalangkag sa piyesta sang Paskwa, sing may buhi nga pagtuo kag handa nga tagipusoon. Inapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Josue. Ang Ginoo nagsiling kay Josue, karon nga adlaw, ginkuha ko sa inyo ang kahuluyan sang inyo pagpaulipon sa Ehipto. Samtang ang mga Israelinhon yara pa sa ila kampamento sa Gilgal, sa kapatagan sa palibot sang Jericho, ginsaulog nila ang Paskwa sa gabi sang ika-14 nga adlaw sang bulan. Sa madasunggid nga adlaw, nagkaon sila sang mga patubas sa Kanaan, sinanlag nga trigo, kag tinapay nga wala sing tapay. Sa tapos sini, naguntat na ang paghulog sing mana, kag wala na sing mana ang mga Israelithon. Sugod sadto nga tuig, nagkaon sila sang mga patubas sa Kanaan.
Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Tinawi kag tan-awan ninyo kun daw ano kaayo ang Ginoo. Tilawi kag tan-awon ninyo kun daw ano kaayo sang Ginoo. Dayawon ko ang Ginoo tungod sang iya mga binuhatan. Kabaing ang mga ginapigos, magpamati kag magkalipay. Ibantala ta ang pagkadako sang Ginoo. Dayawan ta sing tingog ang iya ngalan. Tilawi kag tan-awon ninyo kun daw ano kaayo sang Ginoo. Nagpangamuyo ako sa Ginoo, kag ginsabat niya ako. Ginkuha niya ang tanan ko nga mga kahadlok. Ang mga ginapigos, nagasalig sa iya, kag nagakalipay sila. Hindi gid sila mapaslawan. Tilawi kag tan-awon ninyo kun daw ano kaayo sang Ginoo. Ang mga makaluluoy, nagapanawag sa iya, kag nagasabat siya sa ila. Ginaluwas niya sila sa tanan nila nga mga kalalatan. Ang anghel sang Ginoo nagabantay sa tanan nga nagatahod sa iya, kag iya sila kinaluwas sa katalagman. Tilawi kag tan-awon ninyo kun daw ano kaayo sang Ginoo. Ang pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Korinto. Mga utod, ang bisan sino nga nahiusa kay Kristo bag-o na siya nga tinuga. Ang daan wala na. Ang tanan bag-o na. Initanan ginhimo sang Dios nga paagi kay Kristo nangin abyan niya kita, bisan nga sang una, mga kaaway niya kita. Kag naghatag sa aton sang obra, sa paghimo sa iban nga iyaman, mga abyan. Amo ini ang amon mensahe, nga ang Dios nagahimo sang tanan nga mga tao, nga iya mga abyan, paagi kay Kristo. Ang Diyos wala mag-isip sang ila mga sala, batok sa ila, kag naghatag siya sa amon sang mensahe kung paano niya sila mahimo nga mga abyan. Gani, yari kami karon nagahambal para kay Kristo. Kag subong nga ang Dios gid nagpakiluoy sa inyo paagi sa amon, sa ngalan ni Kristo, nagapakiluoy man kami sa inyo, nga pahanugutan ninyo ang Dios sa paghimo sa inyo nga mga abyan niya. Bisan nga sang una, mga kaaway niya kamo. Si Kristo wala gid sing sala, pero ginpatungod sang Dios sa iya ang aton mga sala. Agud sa aton paghiusa sa iya, maambit naton ang pagkamatarong sang Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Sa imong agugma, inluwas mo kami. Tungod sa imong krus, inluwas mo kami. Bayaan ko ining duog, kag mapauli ako sa akon amay, kag magasiling ako sa iya. Tay, nakasala ako batok sa Dios, kag batok sa imo. Tungod sa imong agugma, inluwas mo kami.
Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Madamo nga mga manugsukot sang buhis kang mga makasasala ang nagpalapit sa pagpamati kay Jesus. Ang mga Fariseo kag ang mga manunudlo sang kasuguan nagkulumuron. Ini nga tawo nagabaton sang mga makasasala kag nagakaon pagani upod sa ila. Gani si Jesus naghambal sa ila sining palaanggiran. May isa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Ang manghod nagsiling sa iya amay, tay, ihatag sa akon ang palanublion nga naigo sa akon. Gani ginpartida sang amay sa duha niya ka anak ang iya pagkabutang. Sa tapos ang pila ka adlaw ginbaligya sang manghod ang iya bahin sang pagkabutang. Kag naglakat nga dala niya ang kwarta. Nagkadto siya sa malayo nga duog, sa diin ginuyangan niya ang iya kwarta sa patuya nga pangabuhi. Ginurot niya gasto ang tanan niya nga kwarta. Dayon nagabot ang tama katigulutom sa sadto nga duta, kag nagpiot ang iya pangabuhi. Gani nagpamugon siya sa isa sa mga pumuluyo sa sadtong duta, nga nagpadala sa iya sa uma sa pagsagod sang mga baboy. Buot niya kuntani nga sudlan ang iya tiyan sang bahog sang baboy, pero wala sing may naghatag sini sa iya. Sang ulihi nakatalupangod siya sang iya kahimtangan kag nagsiling, ang tanan nga mga mamumugon sang akon amay may pagkaon nga nagasulubra lang, kag ako iyad daw mapatay na sa kagutom. Mapauli ako kag magasiling sa akon amay, tay, nakasala ako batok sa Dios kag batok sa imo. Hindi na ako takos nga pagatawgon nga imo anak. Kabiga ako nga isa sang imo mga mamumugon. Gani nagpauli siya sa iya amay. Malayo pa siya sa ila balay sang makita siya sang iya amay. Ang tagipusuon sang iya amay na punan gid sing kaluoy, gani dumalagan siya. Kaginhakos ang iya anak kaginhalukan. Tay, siling sang anak, nakasala ako batok sa Dios kag batok sa imo. Hindi na ako takos nga pagatawgon pa nga imo anak. Pero ang iya amay nagtawag sang iya mga sulugoon. Dali kamo, dalhan ninyo diri ang labing malahalon gid nga bayo kag ipasuksok sa iya. Suksuki sang singsing ang iya tudlo kag sang sapatos ang iya mga tiil. Dayon kuhaan ninyo ang pinatambok nga tinday sang baka kag ihawa ini, kay mahiwat kita sing punsyon kag magkinasadya. Kay ining akon anak na patay pero karon nabuhi, nadula siya pero karon nakita na. Kag nagsugod sila sa pagkinasadya. Sa pihak nga bahin ang anak nga magulang yadto sa uma, sang nagapauli siya kag nagahinampot na sa balay, nabatian niya ang tinukar kag sinaot. Gintawag niya ang isa sa mga sulugoon kag ginpamangkot, may ano diri? Ang sulugoon nagsabat, ang imo utod nagpauli, kag si tatay mo nagpaihaw sang pinatambok nga tinday sang baka, kay nakapauli siya nga wala man maano. Naakigid ang magulang kag hindi siya magsulod sa balay. Gani ang iya amay nagwa kag nagulo-ulo sa iya nga magsulod. Kinsing ganan niya ang iya amay, abi kon sa imo man lugar tan-awa bala. Sa sulod sining mga tinuig nagpangabudlay ako nga daw sulugoon mo. Kag bisan ka isa lang wala gid ako maglapas sang imo sugo. Ano ang ginhatag mo sa akon? Wala mo gani ako mahatagi sig bisan tinday lang nga kanding agud magkasadya ako upod sa akon mga abyan. Pero ining imo anak naguyang sang imo pagkabutang upod sa mahigko nga mga babayi, kag sang pagpauli niya ginihaw mo ang pinatambok nga tinday sang baka para sa iya. Anak ko, ang sabat sang amay, ikaw imo yari man pirmi sa balay, kag ang tanan nga akon imo. Pero dapat kita maghiwat sing punsyon kag magkalipay, kay ang imo utod napatay pero karon nabuhi, nadula siya pero karon nakita na.
Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesu Kristo. Inigugma nga mga utod, nabatian naton sa aton Ebanghelyo ang pamuso nga istorya sang prodigal son. Kag tuig-tuig nga mabatian naton ini, may pila ka punto nga ginapahanumdom sa aton liwat. Una nagidira, luyag ko nga dumdumo naton nga ginapakita sa aton Ebanghelyo ang kadako sang paghigugma sang amay sa iya anak. Ang kadako sang paghigugma sang amay sa iya anak. Isa kadako nga insulto ang ginhimo sang manghod nga bata. Wala pa mapatay si tatay, ginpangayo na niya ang bahin niya sa iya palanublion. It's as if gahambal siya kay tatay, san o ka pa mapatay tay? Di na akon parte sa imo manggad. Pero nung ginhimo sang amay, wala. Gintunga yang iya pagkabutang, ginhatag niya ang bahin sang iya mga kabataan. Ano pagit? Sang ang anak nagpauli gikan sa malayo nga lugar, bangod nakita niya ang iya ginhimo nga sayop, ginabantayan na siya sang iya amay. Ginisiling sang aton Ebanghelyo, malayo pa siya, nakita na siya sang iya butsilingon. The first day that son left the presence of his father, the father was actually looking out for him. Kay wala tumatalupangdan kung wala siya nagabantay sa pagpauli sang iya bata. Pero bangod kay dako ang iya paghigugma, bisan na insultuhan siya, ginbantayan niya na ang pagpauli sang iya anak. Kaganong iya ginhimo sang makita niya ini, nagdalagan siya pakadto sa iya. Ang bata gani wala gin-describe nga nagadalagan pauli. It was the father who ran towards his child. Ano pagid? Sang makita ay sila, ginkigan niya, ginbasol niya, gintudlo niya ang sayop, wala. Sa baylo ginhapos niya ang iya bata. Naghambal ang bata sang iya pis, pero ang amay wala gid magsabat sa iya. Ano lang ginhambal sang amay? Kuhaan ninyo, siling sang amay. Kuhaan ninyo ang dalhan ninyo diri ang labing malahalon nga bayo. Ipasuksok sa iya, suksok isingsing ang iya tudlo, kag sapatos ang iya tiil. In short, wala yan naging basol iya bata, gin-restore niya pa, ginbalik niya pa, ginuli niya pa ang orihinal nga dignidad sang iya anak. Luwas dira, ginihawa niya pa sang pinatambok nga tinday sang baka. Pinatambok. Kung silingon, ginali-ali, gid. Pinatambok. Siguro, galanay-lanay ito ang sibo. Yan, no? Siguro, pag lugo mo sang tulaan niya, dalag ko ang mga utok. Pinatambok nga tinday sang baka. That is how great the love of the Father is to the prodigal son. Kag amuman ina ang kadako sang paghigugma sang Dios sa aton tanan, kinigugma nga mga kauturan. Amuman ina kadako ang paghigugma sang Dios sa aton. Kaangay sang paghigugma sang amay sa palaanggiran, amuman ina kadako ang paghigugma sang Dios sa aton. Over and above our sinfulness, palangga kita sang Dios. Ginahigugma kita sang Dios. Kag nagahulat siya sa aton pagpauli sa iya saba. Pero inatanan natabo labing hinigugma nga mga kauturan, bangod kay ayang anak
nakamarasmas sa iya kahimtangan. Yes, God loves us so much. Yes, God loves us so greatly. But that love will be useless. Mangin wala pulos kung sa aton bahin wala kita himuon agud maangkon ina nga gugma sang Dios. Ti paano ina ginatudluan man kita sang prodigal son. Nakamarasma siya sa iya kahimtangan. Gani nagtindog siya, nagbangon siya, kag nagpauli sa iya amay. Nag-ilis iya sitwasyon, halin sa sitwasyon sang sala, pakadto sa sitwasyon sang grasya, liwat, upod sa iya amay. Ti amo man ina ang dapat naton himuon. Tignatan-ayan kita sang mahal nga Dios, sang pamaagi agud matabo ina sa aton kabuhi. Kag para sa aton nga mga binunyagan nga mga Kristiyanong Katoliko, ang pamaagi agud mabalik kita sa sina nga kahimtangan. Luwas sa sakramento sang bunyag, amo ang sakramento sang pagpakig-uli sa Dios. Sakramento sang pagkonfesar. Diri sa aton daw guba na ako nga plaka, ginasunlog na ako sa opisina, pero diri sa aton parokya, kada adlaw gapakumpisar kita, Lunes hasta Biyernes. Pagdatapos sang alas 5:30 sa aga, kag alas 5:30 sa hapon nga misa. Sa isa ka semana, may 10 kita kakahigayunan. Sa isa ka bulan, may 40 kita kakahigayunan. Sa isa ka tuig, may 480 kita kakahigayunan nga magbalik sa sabak sang Dios. 480 times. Question, pila sa aton ang nagagrab sina nga opportunity? Pila sa aton ang nagakumpisar? Pader, gakumpisar man ko, makumpisar na ako gani, pader. Kay Kwarisma naman, pader. Suliton ko, maathag sa layisang simbahan. Nga kung ikaw tigulang, o kung masakiton, kag bangod sa imo kahimtangan, hindi ikaw makahalin sa imo balay. Magpanawag ikaw sa pari, nga pakumpisaron ikaw, bisan ka isa sa isa ka tuig. Pero kung nagataris ikaw sang Sunset Boulevard, galaga ko kakagabihan ikaw sa Esplanade kag sa Smallville, gaalalagay balhas mo lakat sa Pistibuk, gaalay tiil mo libot sang SM City, rula ka tsimpo mangumpisar. Dako nga pala mong putanon ang pag-apresyar naton sa dako nga gugma sang Dios para sa ato. Labing hinigugma nga mga utod. God loves us greatly. Kadako sang gugma sang Dios. Pero kung wala kita himuon sa aton bahin, wala ina pulos. Again, God created you without you, but He will not save you without you. Gintuga ka sang Dios nga wala ikaw, pero hindi niya ikaw maluwas nga wala ikaw. Kabay pa, magkalipay kita sa dako nga gugma sang Dios. Kagabay pa, panginpuslan naton ina nga gugma nga handa gid niya ihatag sa aton permi. Palihog magtindog ang tanan. Ipahayag naton ang aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, amay nga makagagaw. Paggaom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Hesukristo, iya anak nga bugtong nga aton Ginoo. Nagimpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo,
ginbunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus, napatay kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw, nabanaw siya nga nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagawom sang tanan. Gikan didto magakari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ang krus ni Kristo nagapahanumdom sa aton sang aton mga sala, apang sa pihak nga bahin sang gugma kag kaluoy sang Dios. Gani upod sang pagkilala sang aton kaluya, mga muyo kita nga may dako nga pagsalig, aton nga isabat, Ginoo, tungga ang amon pangamuyo. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga ministro sang simbahan, magpanaksi permi sang kaluoy sang Dios, kag magtuytoy sa mga makasasala, kag mga nagatalalang pabalik sa Dios, kag sa katalingban. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Kabay pa nga sikwayon namon ang kasalanan paagi sa pagbaton sang sakramento sang pagkumpesar. Kabay pa nga ang panahon sang Kwaresma, magduluong sa mga nagpalayo, pabalik sa langit nun nga Amay, nga puno sa pagigugma kag kaluoy. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Kabay pa nga sa mag-aabot nga eleksyon, magbinuligay ang tanan sa paghiwat sa matinlo. Mahida iton kag maalam nga pagbutuhay, agod nga magbalik ang paglaom kag kauswagan sa pungsod. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Kabay pa nga makita namon nga ang pag-antos kag kabudlay hindi silot sang Dios, kundi bahin sang amon pagkatao. Kagkabay nga ini mangin kahigayonan sa pagpabaskog sang amon espiritu. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Kabay nga ipahilayo ang mga lamharon sa pagsulay sang droga, sang malain nga barkada, kag sang mga bisyo. Kabay pa nga ang ila pamilya kag mga himata, handa sa pagbulig sa pagbatak sa ila, kung sila mahulog sa kasalanan. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Gamhanan nga Amay, itugod nga kami manginsaksi sang gahom, sang gugma, sang imo anak, pagi sang amon pagpatawaray kag paghiliusa, bilang mga mag-ululutod, pamatii ang pagampo nga amon ginahimo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpangamuyo ko mga utod, agad ang akon kagang inyo sakripisyo, mahamutan sang Dios Amay nga makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot,
sa kadayawan kagkaymayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan, kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, nagakalipay kami sa paghalad sa imo sining mga dulot nga nagahatag sa amon sing kaluwasan nga walay katapusan. Kabay nga sa ulugon namon ini sing matinuuhon, kag ihalad ini para sa kaluwasan sang kalibutan. Inapangayo naman ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo. ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid iko kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga Amay gamahanan kag walay katapusan nga Dios. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa sining panahon imo ginahatag sa amon ang kahigayunan sa pagbag-o sang amon kalag. Agod nga sa tapos kami matinluan sa sala kag tawhanon nga mga kailigbon. Maghandom kami sa mga butang nga langitnon. Samtang nagakabuhi pa kami sa sining umalagi nga kalibutan. Gani upod sa mga angheles kag sa mga santos, nagadayaw kami sa imo sing walay untat nga nagasiling. Santo, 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 Ginoong Diyos ang mga ehersito. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos, gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot, agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon niya ginbaton sing kinabubuton iya ginkuha kag ginpamiak-piak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag inigin panagtag sa mga gintutun-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay nimong akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos sang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag inigin palibot sa iya mga gintuton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag mag-inom sa sining kalis kay niyamong kalis sang akon dugo, ang dugo sang bag-o. Kag walay katapusan nga kasugtanan nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo.
Gani o amay, amon ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan, sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay mo kami ginkabig ng mga takos sa pagatubang kag sa pag-alagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sining amon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabian. Batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga diri nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen, Iloisang Dios, upod kay San Jose nga iabana, upod sa mga apostoles, kay sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sang aton manluluwas, mga muyo kita sing may dako nga pagsalig, suno siya gintudlo sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami sing paghidait sa amon mga inadlaw. Kuligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas.
O Ginoong Hesu Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang paghidait ginabilin ko sa inyo. Ang akon paghidait ginahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan kag suno sa imo ginsiling. Hatagi siya sing paghidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Kagiyara man sa inyo. Maghatagay kamo sing paghidait. Yari ang kordero sang Dios, yari siya nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puluyan. Apangimit lang lamang ang isa ka pulong, kag magaayo ang akon kalag. Corpus Christi, custodiat me, vitam aeternam. Ikaw idlo
at agiman ako sang bangon, kabuhingan Espiritu. Mga muyo kita. O Diyos, ang pagkahalang doon, imo ginapasanagan ang tanan nga mga tawo nga nagakabuhi sa sining kalibutan. Puna ang amon tagipusoon sang iwag, sang imo grasya, agud imo mahamutan ang amon panghuna-huna, kag mangintampad ang amon paghigugma sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa aton mga pahibalo. Una nga pahibalo, ginaagda ang mga parokyano sa pagtanaw sang Ilonggo Field nga Candy, starring J.C. Santos, kagin direct ni Kevin Pison Piamonte. Ang istorya na angot sa pagtuo sa Dios, paagi sa pagbulig kag pagtuytoy sang aton iloy sang Candelaria. Ang schedule sa block screening para sa parokya ni Santa Ana, pagahiwaton sa masunod nga Domingo, April 6, alas 10, tubtob alas 11 sa aga, sa Festive Mall, Cinema 3. Ang ticket available sa aton parish office. Ikaduha, nagapadayon ang lengthen exhibit sa aton konvento. Ang exhibit sa mga imahen sa prosesyon sang paglubong, ginapanguluhan sang Camareros de Iloilo. Mangin bukas ini, tubtob, April 4. Ikatlo, magahiwat kita sang Lawn Rosary Procession sa palibot sang plaza sa Sabado, April 5, sa takna nga alas 5 sang aga.
Ini ang aton debosyon sa tagsa ka primer Sabado sang bulan. Ikaapat, magupod kita sa pagsaulog sang duha kadalagko nga selebrasyon sa aton Archdiocese sa sini nga semana. Pagasaulugon ang Solemn Pontifical Mass para sa ika-50 anibersaryo sa pagkapari ni Archbishop Jose Romeo Lasso sa Martes, April 1, alas 9 sang aga. Sa amuman nga adlaw, sa alas 4 sang hapon, pagabatunon ni Archbishop Medifil Billones bilang aton ikapito nga arsobispo paagi sa isa ka civic and liturgical reception. Sa April 2, Wednesday, alas 9 sang aga, sa ulugon ang Solemn Pontifical Mass with the rite of the canonical installation sang bagong arsobispo. Ining mga selebrasyon pagahiwaton sa Katedral sang Haro. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kag bendisyonan kamo sang makagagahong nga Dios, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. Yari ang tiyon sa pagbago, ang pagpalik sa Ginoo. Buksan ang tagipusoon ta, pagpatuno nato ng rasya. Lakat kamo sa kasanagon, sa kamaturon. Yari ang tiyon sa pagbago, ang pagbalik sa Ginoo. Buksan ang tagipusoon ta, ang pagtuno nato ng grasya.
Amen.